Natigayon nga nakumpiskar sang City Drug Enforcement Unit o kon CDEU ang valores 170,000 pesos sang suspected sa busaging kasanga bypass operation sa halan Donny Wilson City proper Iloilo City kagabi Hulyo 16. Ang mga arestado ang Mosanday Jewel Bert Dorado 29 anyos sa Barangay Rizal Pala 1 kag Carmelo Flagne 28 anyos sa Barangay Rizal Ibarra City proper. Sunod kay Police Lieutenant Nick Gallego ang team leader sang CDEU nga nabaklan ang duwa sang isa ka plastic sang suspected sabu gamit ang 6,000 pesos nga bypass money. Samtang na-recover dugang kay Dorado na pulo ka mga plastic. Duwa naman kay Flagne ka nagabugat sa 25 gramos. Kaya mga 2 weeks na nga monitor naton siya nga nagatransact sa aton sa pagligya sa illegal nga droga, no? Kada monitor naton nga hindi sa stable sa lugar. Ginara sa dito sa Rizal kag diri man mismo sa diri nga street nagtransaksyon sa mga adlaw na tingaan sa aton operatiba. Base pa kay Lieutenant Gallego, anay na preso si Dorado sa kaso nga robbery sa tuig 2016 kay nakagawa sa tuig 2020 kag may kaso man nga theft. Samtang si Flagne na preso sa kaso nga Republic Act 9165 sa tuig 2018 kay nakagawa sa tuig 2021. Base naman sa pahayag sang magbayaw mga ka-K5 nga aminado sila nga nagaduso nga nagagamit sa illegal nga droga bangod sa kapigaduhon kay alias Warren kuno sila nga nagakuha sila na supply kag karon ila ginahinulsulan ang ila na dangka. Balita nagikan sa City proper, ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.